Patawara ako. Papangula ko na ikaw, ginihigugma. Hindi na, pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga, nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ako sa imo? Nga ginsilutan mo ako sang amo sini? Apang sa gihapon, hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mo ang nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina, paghahataga namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Sugpon sang kasaysayan ni Kit, kaginpasakop ni Tia Lilay, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ikaw, kag ako lamang. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Love, ikaw na ang bahala mag-budget sa una kong sweldo, ha? Taguan na lang na, ah. Op. Bih. Dra na lang yun sa imo. May kwarta pa man ko. Bih. Doon tinampa man ko ba? Abang sige lang. Pabayaan ko na lang siya. Gab-ina, apang wala parang sunod sikit sa kwarto namon. Ato siya sa idalom, nagainom. Uy, base ko naglaya ng bot niya, naginisairihan ko ang sweldo niya. Kabuangid sa akon. Ang maay pa, manaog ako ha. Makighambal ako sa iya. Hmm.
Kit, sorry ah. Hindi ko hungod nga sa kito ng balatsyagon mo. Nakaibalo ako nga, kinahangnan mo ang kwarta. Kag sobra-sobrang ginakita mo sa mga kinanglanon naton. Ganindi mo na kinala ng kita ko. Sorry na. Kag para nga, hindi mo na pagpakanubuan pa ang kagulingon mo. Ah, sige. Matunga na lang kita sa mga galastuon diri sa balay. Ikaw magbayad sa mga bills naton. Kaya kung bahala sa yaya, kag sa mga kinanglanon diri sa balay. Kag sa pagkaon, deal? Deal. Ang matuod, ang bills lang masarangan ko bayaran sa sweldo ko. Gani nagpasugot ako sa gusto matabo ni Jillian. At least, hindi ko mabatsagan nga nagpabugat lang ako sa iya. Gusto ko nga makalaga sa ginakita niya. Gani bahala na. Buhaton kong tanan. Agon magakita sa kwartang kadako-dako. Ma-overtime ako permi kong kinanglan. Si Mr. Roberts. Pangabayon ko siya. Nga pasugtan niya ako nga mag-overtime sa talya niya. Bisan pila lang ka oras. Sir? Yes, Kit. I will be retiring, and I want to sell this shaft to you. What? Sir, I don't have enough money for this. You just pay me in installment basis. You can get the monthly installment from the income of the shaft. You know that this business is doing pretty well. I'm sorry, Mr. Roberts, but I can't really afford to buy your machine shop. I'm really sorry. Sugot. Love, nakaibalo akong nga dako ang kita sa talyer. Apang wala ko sa kwarta nga ibakal o kundi pang down sa iya. Tungod, ginapabayaran niya sa ako ng katunga sa bilis ni. Mangita na lang ako sa laing obra. May savings ako. Gamita to. Jillian, love, nahuya na ako sa imo. Or ano abi kun... Ako mong bakal sa among atelier. Dason, ikaw ang mamanage sina para sa akon. Pero paano kung hindi mag-prosper, ha? Mas okay sa akon kung ipahula mo sa akon ang kwarta mo. Bayaran ko ikaw dalasa ka. Okay, deal. Love, salamat kita. Ang matuod, nanugon man ako sa among atelier. Kaya malapit lang diri sa balay. Pwede ko lang gani mabike eh. Sige, boss. Balikan ko si Mr. Roberts. Good luck. Yeah, yeah.
Kinanglan niya mag-double time ako para mabayaran ko ang kwarta ginutang ko kay Jillian. Kay salamat naman kay mga mabuot kag hindi bintawoso mga tao ko diri sa shop. Kag 24 oras ang shop ngayon nga bukas. Ang mga tao ko nagarilibo man. Oh, Diyos ko. Lord, hindi man ako pagpabayi. Amo na rin ang katapusan ko nga paglaom para hindi man ako magwa nga pala sa ano ni Jillian. Ay, anay kagali. Amayo pa. Manawag ako sa balay. Sugiran ko sila sa bago ko nga kabuhian. Nagsugilano lang ka mo ni Kapin. Nag-ibig ka na? Naluoy lang ako magpanumdum sa iya. Daw ginapananaw ko ang kabudlay nga ginagom niya dito sa ibang apungsod. Kay nga abala nga nagpulupanaog pa siya sa barko nga ginsakyan niya. Kung mag-amo man lang sina nga nagasakripisyo siya dito. Nay, sugoy na sang gugma. Kung nagbalik na lang siya sa iya, obra, kundi wala sang problema. Kung tani kinahambal mo ina sa iya? Hindi ba ako gusto nga maglain ang buot niya sa akon eh. Ang mabuhat ko na lang, amo nga, ipangamuyo nga magmadinalag o ng talyer niya. Uy, Day Jillian, may isugo ka? Ah, wala. Sikit, wala pa. Natulugan na ako kada kabugtaw. Kaya ginuhaw ako. Pero wala siya sa kwarto namon. Ay sus, nagpanawag siya kay ina, Day. Apang sangin sugiran ko siya nga nagkakatulog ka na. Nagambal siya ga, hindi ka na lang kuno pagbukawon. Nagtugo na lang siya. Nga buwas na lang siya kuno mapauli. Eh, may ginapahingagaw ko nung salakyan sa talyer mo. Di, hindi niya mabayaan. Ay, amo bala? O ti, si Prince? Ay, mahamuok ng tulog niya. Nagwa lang ko sa makadali. Kaya gin-check ko ang gin-sterilize ko bala nga feeding bottles niya, haw. Amo bala? Ate, sige. Masamin na lang siya nag-overtime. Nabala ka ako. Base ko ng lawas naman niya balang makaangkon sa problema. Dalod mo si Prince sa talyer? Oo, manang. Di off mo subong, hindi bala? Kaga, hindi ko man mabayaan ang talyer. Kani dalong ko na lang siya, ha? Matino man dito sa opisina ko, ha? Ati, kun amo, ihanda ko na lang ang balon niya nga pagkaon kagang panganan. Damuon ko lang ang pagpabalon sa iya sa mga panganan, ah. Ati, sige. Palihog lang, manang. Kay salamat, ha? Thank you.
mo kang tulog ni Prince diri sa opisina ko. Gingkapog isa sa tugsing na mong hina ba? Kaginakahidlawan ko ang mga tinion ngayon eh. Daw halos wala na kami sang oras ni Jillian sa anak namon eh. Masako siya sa trabaho niya, kaya ako naman. Gusto ko nga mag-uswag pagin ang talyer. Para mabayaran ko na yung ginhulam kong kwarta sa iya. Halos wala na nagtabuay ang oras namon ni Jillian. Tukod sa inyong trabaho. Kung kaisa, dito na siya sa studio nagatulog. Tungod kapoy na siya. Kabudlay na siya magbiyahe. Kung mapauli siya sa balay, kagaho na. Kagtulog na kami ni Prince. Kung maglakat na ako sa talyer, nagkatulog naman siya. Hindi ko man siya mapukaw kag-istoryahon. Kikinanglan man niyang pahuway. Pariho kami nga sako permi. Kag daw nadula ng esensya sa ginatawag ng marriage. Ay. Daw istang hero na kami sa isa kag isa. Kag ang amon anak na lang ang nagaserbi nga nagahigot sa amon. Apang bisan kay Prince. Pariho na kami nga wala sang panahon. Mahaw sang alaga ko ah. Kidugay-dugay, mabugtaw na siya. Pamadmaron ko lang siya kagligoon ah. Kagamong pagpakaon sa iya sang pamahaw niya. Uy! Anong lagabo nga ato? May, si Prince? Kantuan ko siya. Oh, Diyos ko! Prince! Oh, hindi! Nahulog siya sa hagdanan? Kanagadugong agtang niya ho? May, Prince! Prince! Ay, hindi. Wala siya sa pangalibutan. Manawag ko sa ambulansya, subunggit ah. Daloon ko siya sa ospital. Kagamang pagbaybalo sa iya mga ginikanan ah. Okay na siya. Ginabulong na siya. Ginabulong na siyang doktor ang pilas niya. Salamat. Papatay ginako kung may malaing na tabo sa akon, anak. Tay. Eh, sorry, gitay, ha? Oh. Nang Rosita. Wala gid ko maguna-huna nga. Makaibalo na siya ganun magbukas ang pwertahan. Kagulagin ako makabatsya, ganagwa siya sa kwarto. Tugon naghahanda ako sa pagkaon niya sa kusina. Naanad ako nga, nagapanawag siya kung makabugtaw siya mo. Nga wala ko sa iya tupad. Manang, wala ka na mong ginabasol. Wala sa may gusto nga matabo ini sa iya. Kagleksyon na ini sa aton, nga dapat, hindi ginaton siya pag-ibulag sa aton panulok. Sa pagpamati ang kasaysayan ni Kit, naging pasakop ni Jalilay, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once,
There Was a Love sa kasaysayan. Ikaw, gag ako lamang. Sa direksyon ni Marnie Mungkal.